your favorite soft rock hits from yesterday and today. Keep it here on your favorite radio station. 88.7 D3 Bio ang suplemento ko. Katas ang ubok at sip-on, katas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtatna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify, namuling magpaniwag kay tutong at kay hintay. DTX Coffee Mix lawas na pinuan, diabetes, ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka ba? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tunod ang may tisi, puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mulawas at tipirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C ang alkaline ng vitamin C. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras natin alas 3:09 na. Good afternoon, K5. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino.
K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Mga ka-K5, alas 3 na. Tiyempo na sa pagdulak. Dulak! Ga, baklanta ka motor? Ito ang bagong tunog ng 88.7 Dumadagundong, broadcasting live from the City of Love to the world, giving you the best music and the hottest news. Hottest news and public service worldwide, netwide, 24 oras. 24 oras. Ang radyong kampiyon sa serbisyo. 88.7 K5 News FM. Ikaw bala nagka-problema sa imo pagpanglakaton? Kulang bala imo budget para sa imo nga pamilya? Ari na ang solusyon. Super Pushwalk Navigation. Super Pushwalk Navigation. Ang Super Pushwalk Navigation nagapuswak lang halin sa aga hasta sa gabi. Iloilo to Manila, 1 lang ka oras. Iloilo to Hong Kong, 4 lang ka oras. Iloilo to Iloilo, wala oras. Ang ini nga barko manamigid. Ang ini nga barko may 7 kabilog nga mga swimming pool. Ang ini nga barko 47 stories ini. Siguradong mag-enjoy ka sa ini nga Pushwalk Navigation. Centralized aircon, may hotel, may swimming pool, may party club. Ang ini nga barko gindamgo ko lang kaginas ang aga. Tawanan, kulitan, more fun, macho kulit. Kampiyon. Hala ka pa mantay sang iban. Kagalingon mo hindi mo mabantayan. Laugh out loud. Laugh out loud. Ang saya-saya, no? More tawanan. Tawanan. More kulitan. Kulitan. More fun. More fun. Kaupon si Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Kampiyon. Testingi ang pinakabago na airline, Super Crash Airline. Super Crash Airline. Ang Super Crash Airline may 7 kabilog na tambutso. Ang unang nga tambutso nagatuon sa inyong balay. Ang ikaduwa nga tambutso nagatuon sa inyong eskwelahan. Ang ikatatlo nga tambutso nagatuon sa Malacanang. Ang ikaapat nga tambutso nagatuon sa imong nga ilong. Ang ikalima nga tambutso nagatuon sa balay sang imong kontra. Ang ikaanom nga tambutso nagatuon sa inyong munisipyo. Ang ikapito nga tambutso nagatuon sa Bukid Majaas pakadto sa Bukid Kanlaon kaglusot sa Ecuador pakadto naman sa Bermuda Triangle. Testingi ang pinakabago nga airline, Super Crash Airline. Ang ini nga eroplano ginhimo lamang paagi sa mga materyales. Karton nga gibutangan lang sang baking soda kag ipainitan sa gwa sa balay ninyo. Straw sang soft drink nga gipatipon sang maestra sa estudyante nga ginhimo sang project kag ipasa sa iya. Pulo kabilog nga electric fan. Kabilya nga ginbukbok sa mga kontraktor sa dalan. Testingi ang Super Crash Airline kag sigurado hindi ka na mabuhi. Now na! Ang susunod na programa ay rated SPG. Sus Puryagaba. Kampiyon. Ari na ang gusto sang masa. Ang ginbago nga programa. More tawanan. More kulitan. Kulitan. More fun. More fun. Tara na! Dahil ito'y trending na! Mapalapsag bata lang pututikbalang matambok na lang! Ang saya-saya, no? Gin, pasadya para tanan nga nga!
Ngawagid ya. Ladies and gentlemen, please welcome Macho Kulit. Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh Out Loud. Todo na to. Musikahan, kulitan, lambingan. Laugh Out Loud. Laugh Out Loud. Ay, tsaka. Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh Out Loud. On 88.7 K5 News FM. Kampiyon! Kampiyon! Station sa Iloilo. This is 88.7 K5 News FM. May dayat ng hapon sa inyong Western Visayas. March 3, 2025. Wow, grabe, March na. Dugay-dugay. April naman. May, June, July, August, September, October, November, December, January. Kada siglang sa nga tinuig ni dugay-dugay, kibota 50 anyos na kita. Well, sa mga hapon, March 3, 2025, happy birthday sa tanan nga may mga birthday. Happy birthday. Sa may mga birthday dira sa inyo, panimalay, happy birthday sa inyo. Kabay pa nga maimbitaran kami di karon sa pagkaon sa inyo nga mga birthday dyan. Enjoy yun. Tas subang nga aton mga kauturan na. Well, subang nga hapon mga ka-K5. Kung may mga problema ka dira sa inyo panimalay, si Macho Kulit ang bahala sa inyo nga mag-entertain. Halin alas 3, tubtub alas 4. Subong nga hapon mga ka-K5. Share the live mga ka-K5. Sa Jahon tani subong aton nga hapon. Kung may mga problema ka man sa inyo panimalay, ikaw bala ginbayaan sang imo nga boyfriend ka girlfriend. Ginakigan ka bala? Ginsuyaan ka bala? Ginpakanubo ka bala? Ginubra-ubrahan ka istorya? Well, ari ang programa nga makasuit sa imo. Ini nga programa makahatag enjoyment sa imo. Ang ini nga programa gindisenyo mismo sang K5 News FM agod nga magpasadya sang inyo kaugalingon tagahapon ka K5 para pagkatapos drama naman. Well, sa mga hapon mga ka-K5, bao kadamo na kita subong sang listeners ang K5 News FM, the #1 radio station sa Iloilo. At sa mga ka-K5 na naton hindi ka mo magkalipat sa mga ka-K5 naton. Kay nga ang 88.7 K5 News FM, #1 Good afternoon man sa aton nga mga nanay kag tatay nga nagapamati subong o mga sikat driver naton, taxi drivers naton, mga taxi patrollers naton, nagabaliga fishball, nagabaliga kikya, mani, balot kung ano-ano pa. Baligya dili, shawarma, mablangka. Basta kung ano-ano pa mayong hapon sa inyo tanan-tanan. Kag sa aton nga 180 barangay diri sa syudad sang Iloilo, good afternoon. Mga taga La Paz, Haro, Molo, mayadayad nga hapon sa inyo tanan-tanan. Barrio Obrero, Lapos, o diin pa da.
Yawan ako isa-isa karon matapos nga akong oras. Puro lang ko greet sa inyong barangay. Mga taga-Oton, Tigbawan, Gimbal, mayong hapon sa inyo, Pototan, New Lucena, Antique. Nakatutok din ang Antique naton sa 95.7 K5 News FM San Jose, Antique. 88.7 K5 News FM Sara, 95.7 K5 News FM Kulase, and 95.3 K5 News FM Bogazong. Nakatutok na. Yan daw inyong radyo mga ka-K5, ang inyong telepono dira, cellphone ninyo. Hindi pagpulupat sa ang inyo nga radyo. Kay kung madakpan ka sang team sang K5 News FM. Mga ka-K5 sugod subong nga adlaw. Kung ikaw ang nagapamati sa K5 News FM Iloilo, 88.7 kag wala mo ginahalin-halin o ginapatay ang imong radyo. Kung ikaw madakpan sa ngamon nga team, mga ka-K5. Ari, pamati sa K5 News FM Iloilo, instant. Magabaton ka sang isa ka coupon. Kung sa diin, mahimo makapasakop ang imong ngalan sa raffle draw sang K5 News FM. Grabe. Kaya hindi lang ina mga ka-K5 kung may ipakita kapagid ng mga produkto ni Dr. Ramili Tangoy, kasubong sang D3 Bio, Mighty Z, DTX 500, kag DTX Coffee Mix, kag madamo pa nga iban, may additional ka nga iban, may additional kapagid nga tubtub sa 5 nga coupon para more coupons, the more chance to winning. Grabe niya yan. Pagkagabuto ng ngalan mo live sa programa sa K5 News of Family Iloilo 38.7 maswerte ka kung magabutan ang imo nga ngalan mga ka-K5 nga basi magadaog ka sa appliances bawi panghatan ni Dr. Ramiloy sa 88.7. Bantayan na paglawag sa imo nga ngalan kag mag-alerto ang imo nga cellphone kay may mga tawag da sa imo halin sa K5 News FM station. 3 katawag, 3 ka ring. Dapat sabton mo. Kung hindi mo ni masabat mga ka-K5, natural. Magagabot naman kami, baw kaluluoy ka lang tani. Dapat hindi mo gipagpulupatso ng imong radio. No? Kung may brown out sa balay nyo, bakli battery! Magapatulong ang K5 News of Family Iloilo sa inyong mabalay. Kag dito himuon ang paglogon. Ilogoon dito sa salad sa inyong balay. Paglogon sa kahon nga may unod nga 2 ka dice. Ang mga dice ang mayara sa appliances kag cash, may appliances kag may cash prizes kag mayara ka pa sa consolation nga DTX Coffee Mix. Wala sang perde kaya sigurado may daog ka. Basta itutok lang permi ang halin sa aga hasta sa gabi ang imong radyo, magadaog ka git sang papremyo sang K5 News FM. Well, so mangyapon mga ka-K5, matulot tamyaw nanay si Matt Chocolate sa inyo para bunggel. Kampiyon! Hello to Ma'am Rina Jane, a good friend of mine from Energetic. Ay, grabe good. Good afternoon sa imo, ma'am. How are you? Long time no see. Pati ka na. Nagkitanay kami ni ma'am sa Saturday. Good afternoon sa imo, ma'am. And especially pag kay Nanay Nenfa nakatutok din sa aton. Hello, Nanay Nenfa. Mayang hapon dira sa Oton. Si Cheng sang Alegre nagapamati sa radyo nila. Mayang hapon. Si Elena Cabrillos. Pa-shoutout Matt Chocolate, good afternoon. Si B-Boy Bill. Matt Sukulit. Ano Matt Sukulit? Matt Chocolate, a concern name, hindi nga Matt Sukulit. Abo, grabe mo ni Sister. Matt Chocolate, nagkamamati kami ni Swan. Dali sa may Miara Groove, Dungon BM. Mayang hapon sa kay Tuto Deds.
Kay Glyza Gallo, good afternoon. And also sa kay Edmar, maying hapon man. Kay K5 Nodski, maying hapon. Kay Ma'am Nadalyn Sautong, akong very good friend. Nga makadlaw-kadlaw na niya si Ma'am Nadalyn. Amo niya ang babae nga virgin hasta subong. Well, subong hapon! Buksan ni Matchokulit ang linya. Tawag ka mo din para mag-enjoy ka na subong hapon. You can call me now sa 0919-098-6314. Magtawag sa 0969-071-9481. Tawag na ka mo 0919-098-6314 at 0969-071-9481 KK5. Ari na! Tawag na ka mo. Mag-enjoy kita sa mong hapon. Sa Jahon tani nga aton nga programa subong. Enjoy kita. Pamati. Pamati ka mo sa 0919. Tawag na ka mo sa 0919-098-6314. Magtawag sa 0969-071-9481. Tawag na ka mo di mga KK5 para mag-enjoy kita sa mong hapon. Hindi magkalipan mag-inom sa DTX Coffee Mix. May kape ka na, naka-detox ka pa. Sa mga KK5 na nato, nawal nagkahulat kita sa colors sa mong hapon. Hindi nyo gid pagkalipati nga mag-inom sa D3 Bio. Adlaw-adlaw. Kahit ka namin inasa sa aton nga health, nagabulig na magpanubos ang aton ng mga blood sugar. Mag-inom sa D3 Bio adlaw-adlaw. Ang D3 Bio mga KK5. Isa ni siya ka superfood supplement. Hindi mo gikan sa cold pressed extra virgin coconut oil nga may vitamin D3. Mag-inom permi D3 Bio para magabulig ang imong immune system. Magabato gen. DTX Coffee Mix. May kape ka na, naka-detox ka pa. Sa mga KK5 na nato nga nagatutok pag sa aton, buhay na ko pamati sa radyo. Adugay na. Ay nga po sa imo, ma'am. Ang pamangkot naton subong K5. K5 ang pamangkot naton subong. May mga tao ganyan nga mahilig mang garit-garit. Nga kung ang mga tao nga mahilig mang garit-garit kag batuan mo nga do ikaw paya sala. Ano balay mo naton sa mga tao nga mahilig mang garit-garit tapos daw sa la mo pa yayayayayayayaya. Grabe. 3:27 on the clock. Good afternoon. Hello, magaling sa kay Marsha nga nagatutok man sa atong program. Kadto ka muna sa may etc. Cafe sa Zone 2, Alegrio, Tony Rilo. Bakal ka muna kami mga halo-halo special na sila subong. And hello, magaling sa mga friends naton diri sa may Antique nga nagabamati kay sa Bugazong Antique nga nagabamati sa aton subong. Good afternoon. Matchokulit, gabamati kami subong diri sa Patnungon. Idol kagid namon Matchokulit. Thank you palangga. Hello, magaling good afternoon Matchokulit. Tamiyawaman dabi ang mga taga-Antique. Pero may kami kapamatiri sa imo. Karaan ka namon kung hindi mo kami pag-itamyawan. Mary Jane, kaya Mary Jane Milanday, Damit, good afternoon. Mayang hapon sa imo, especially pagid sa kay Rodel. Mayang hapon Rodel, buhay ko gabamatiran sa amon Matchokulit. Always kami nakatutok sa imong program, especially pagid sa mga friends namon diri sa Barota. Good afternoon. Oy, mayang hapon nga taga San Jose Antique. Good afternoon sa mga Aranda family nga nagabamati subong sa aton. Wow, mayang hapon sa inyo. Hello Magalia kay Arzel Jai Plaza Minizel. Tamiyaw man kami da sa Lawan Matchokulit. Salamat kay Arzel may ngapon. O kung sino na gusto ba lang magpa-obra sang stinger sa inyong mga sound system. Si Matchokulit nag-obra sina. Ito isang una, bigay pa after during the pandemic. Igadamo kami ng mga sound system nga ginapang obra ambot subong diin na tong akon nga file. Wala na ako sample subong. So mahatag ako sa mga maabyan ko dahil message ko lang DJ Matchokulit na pwede ko da ma-message. DJ Matchokulit mapa-obra ko floater. Matchokulit on the mix. Arcel Minisel.
Kamyawa kami na sa lawaan. Ma-chocolate, good afternoon sa inyo tanan-tanan. Mayang nga po, ma-chocolate. Miyaw ko man ng friend ko diri sa may Puerto Rico. Nga nagapamati sa imong program every afternoon. Maka-relax kami diri. Ay, sadya-sadya. Grabe. Mayang nga po, DJ. Ano ginainom mo nga to kanami sa imong guya? Wala kong may ginainom. Ginahabon ko lang sa tsura ko ang DTX Beauty Zone. Kanami sa guya. Hello man na sa mga ka-K5 na natin nga nagipamati always sa aton. Enjoy yun natin. Hello to Nadine Billones nga always nagipamati sa aton, kay Chloe. Hello sa kay Maicon, Albert, kay Friends nga nakatune in sa K5 News FM Philippines. Wow, grabe. Hello magali sa kay Marjorie nga nagipamati subong sa aton. Marjorie, mayong hapon sa imo. And especially pagyan sa kay Tatay Mimi. Nakatutok din sa atin. We'll be right back. More music, more fun on your favorite radio stations, the number 1. Dali na kita. Pwede ba obra ko sa imo floater, ma-chocolate, para daw maiba naman? Oo! Salamat din sa pagtamyaw, DJ. Pahabol ko lang ni Gulit sa Team Walwal Family. Salamat din. Team Walwal, good afternoon. I-message lang ko, sir, sa sa DJ Matt Chocolate nga page. May page ko da, DJ Matt Chocolate. I-message mo ko da para maka-ulistorya kita na, sir. And sa Walwal Family, nagabamati sa box sa ating program is 31 after 3 on your favorite radio stations, 88.7. Number 1 na kita, Matt Chocolate magkabalik. Dili lang sa impilang kinagigiliwan, 88.7 K5 News FM. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! D3 Bio with Physio. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Ang pilas ko, taas ako lang. D3 Bio, ang D3 with Physio. D3 Bio. D3 Bio. D3 Bio. Market ko sa D3 Bio, ang pinag-mga ikawan ng infection sugar sa mga mga D3 Bio, ang D3 gamay Physio. Ang Physio gamay. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ipatan ng problema, magkamon kag magluhod sa bagunga paglaon. Wala sa maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sa maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Government before ko na Mexico almost a decade ago. Sakto ako sa clear na plan sa life ko. Dari ko nag-grow. Dari ko na-achieve ang mga bagay na gusto ko. Dari ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagpilaw,
And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasig sa akon is ang trust and confidence of the CEO sa akon. Budlay magbiga sa tao na nagsalig sa akon. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloyan lang. Magpapadayon sa akin. Yes, wala pa yun na. Ugot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong man kabudlay. Wala sang baya ay bisan anong man kadugay. Sa naaman ni Ibon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapalan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagtan, naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Miuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninungha nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang bayaay, bisan, anuman kanina. Handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil na magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon
nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Miluoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Miluoy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Miluoy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaan, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ka sang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Miluoy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Miluoy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya para ng mga dalakuan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagmakabaka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magyubog. Kampiyon! 44 after 3 on your favorite radio stations, 88.7 K5 News FM. Well, sa mga hapon, lao sa Jahon Tania, liwata. Hello, gila kay Mama Rizel Orilab. LP Zach, mayang hapon sa imo, ma'am. Nagatutok yapon, ha. Hindi ka mo magkalipat maginom sa aton nga produkto ni Dr. Ramil Itang Uy, no? Kinaliwat-liwat, kinanamon nga, ha? Hindi lang nga gina-advertise naman, kundi gusto namon makabulig sa inyo. Gusto namon ang health nyo maayogin. Kaya kung hindi naman pagliwat-liwaton, di karon kami lang yung nami isang health, kamuya.
Hindi ka balot, ikalaway mo. Well, good afternoon man sa mga friends naton nga nagapamati subong sa aton. Ha? Especially pagin sa mga friends naton diri sa may Inguri La Paz nga always nakatutok sa 88.7. Wow, grabe. Always na sila nagapamati sa amon. Oh, thank you so much. Gid kiti perti perti sila. Kami ang nalipay sa inyong pagpamati. Thank you so much. Ginatamyaw naton ang mga friends naton dira sa may Jade Energetic Paradise and Adventure. May dayad gihapon dira sa Niway. Nakatutok sila sa mong zaton, taga Jade Energetic Paradise and Adventure. Baka namin nga lugar. Matauhay, wala away, ma-professional ang mga staff, mga guards nila. Thank you so much again. Hello galing kay Ma'am Evan Abugada. Wow, Abugada ni galing! Ma'am Evan Abugada, sabihin ka ma'am na destino, ma'am. Hello kay Ma'am Jane Christine Kazar. Good afternoon sa imo, Ma'am Christine. How are you, Ma'am Christine? Si Ma'am Nea Ana Kabanyal. Kabanyal. Ma'am, good afternoon sa imo, Ma'am Nia. Nia Ann, good afternoon. Hello man kay Ma'am Cristel Grace Falsario. Ma'am Cristel, good afternoon, Cristel Grace. Mayang hapon sa imo. Kay Ma'am Sir Jo Marie Noldoza. Mayang hapon sa imo. Kagsakon paging nga friend na nga very approachable. Grabe paging chindik at that time. Video ko tanin sa ilabaw na dula. Thank you ma'am sa imo nga pag-inchindi. I really appreciate gid ma'am sa imo nga kaayo kag sa imo nga pagsuporta sa amon ma'am. Do hindi man kami kabatas. Galing kay ma'am Rinadzin Solorin Paklibar. Good afternoon sa imo ma'am. Kamusta na to mga aton to mga amigo ma'am? Di na to sa. And got it again. Belated happy birthday kay Nanay. Birthday na kahapon si Ma'am Maria Jane Solorin. Ma'am, balaan ko lang ang birthday mo. Dala ko kek. Kag nagkaon kami na sa mahablang kala. Kaya nga po na sa mga friends natin din sa may Haniway sa Jade Energetic Paradise and Adventure. Good afternoon sa inyo. At sa mga friends bagid natin diri sa may Lagrang nga ma-chocolate kaon ta danaya ginggutom ko paglaba. Ay kay Tito Jerry Galveliez nga always good ka pamati sa Mansaya Lapus. Good afternoon. Si Sir Benji, mayang hapon sa inyo Sir Benji. Well, subong hapon mga ka-K5, madrama naman kita sa aton nga palatuntunan ang mga dinumaan. Ready na bala? Yes. Kung mabatian nyo ini nga music mga ka-K5 sa mga gaedad sa 35 pataas, madumduman mo ang imong ginikanan kung buhi pa. Pero kung buhi pa ang imong ginikanan, pasalamatan mo. Mayang ngapon sa akon nga pinalangga nga nanay, supportive nga nanay sang MKF Entertainment. Kag sa may Zero Gravity si Ma'am Hava Josh Dio Campo. Good afternoon. Kay kay Ma'am Geraldine Baldoque. Kamamatiman sa buong saton. Good afternoon. Sa unang panahon, ma-chocolate. Pagpatak sang alauna, mabatsagan mugid ang ginatawag naton nga kasubo. Kapin pagid nga ara ikaw sa
malinong nga area. Hello, gali kay Sir Gerald Zambra, pool attendant sa Jade Sermon. Good afternoon sa imo, Sir Gerald. Sir Gerald, lumusa ko bala. Ari ng istorya sa isa naman kalalaki nga patay-patay sa babaye. Daw ginhimo lang siya gali nga manugsagod sang babaye. Dear Machokolit, wala ang ngalan ko nga si Gerald Zambra. Babungga. Hindi man ako gwapo, mapisan ako, mapinalanggaon, namit magluto, namit magmassage. Ay bungga. Kag wala kontra halin sang una. May nakilala ko nga babae nga taguon talang sa ngalan nga si Tintin. Tintin baka. Si Tintin, sexy, maputi, kag dako ang iya nga balaan bukid. Machokolit, siyempre bilang isa kalalaki. Nakita ko si Tintin nga nagapaligos sa swimming pool. Kag nakita ko gid nga ka-sexy, maputi-puti, kinis. Kag daw iya itsura do hindi yukot sa panulukan ko. Gin palapikan ko, Machokolit, si Tintin kagin istorya. Ma'am, bago ka lang di sa resort namon, ma'am? Hi, sir. Bago lang. By the way, sir, nag-aandar ninyo nga slide. Sige, ma'am. Dali lang, ha. Sa kaon ko anay sa baba, ma'am, kay paandaran ko sang tubig, agod nga magbutsog ka pa kadto sa dalom. Baba. Nagsaka naman si Gerald Machokolit. Siyempre, kay minaluyagan niya sigurong babae. Naga-expect man ako, Machokolit, nga manggaranon si ma'am. Kaya gali, may upod siya nga afam nga duwa kabilog. Pero sa tuod lang, daw gwapo pa ko yung sa afam Machokolit. Kaya ding itsura sang afam Machokolit. Ang isa dong islo, iya tsura. Kagag isa naman Machokolit, iya tsura daw lubi. Pero ako ya, gwapo, kag kabalumag salom. Nagsaka na kami Machokolit sa babaw, at siyempre taas ang ginatawag na slide. Sir, basi mahulog ko bala. Wala problema, ma'am. Salunta ka. Ginuba ni ma'am ang iya nga bayo, Machokolit, kag ang nabilin, nakapanty na lang siya kag nakabra. Siya ko, Machokolit, duga. Kinam-kinaman ako. At siyempre, wala pa kuya kaagi kaon sang Monica Street City proper. Sa malipot nga istorya, Machokolit, nakibot ako nga ginatulok-tulok ako ni Ma'am Tintin. Bongga ngalan. Nagampal si Ma'am Tintin sa akon nga. Gerald, sa kadamo pala sa mga lalaki nga palapit sa akon, do ikaw lang ang hindi ko maintindihan. Gwapo ka na, taas ka pa. Ma'am, thank you so much, kid ma'am. Kabalog ka pala nga, Gerald, nga pagsulod ko din sa resort ninyo sa Energetic. Ikaw ka na nakita ko. Pero ang guard yung nag-abri sa ako. Wala ko nakita. Dali lang ha. Itamyawon ko blanay si nanay ni Ma'am Rina Jane kay birthday niya. Ilogili kay Ma'am Jane ha. Sulurin. Ay birthday ya subo.
By the way, karon sa mag-alas 8, ha? Total ang ako nga upod nga afam, duwa sila hubog na. Lagaw ka to karon sa room, ha? Room 344. Pagkagabi, ma-chocolate, nagpalapit na ako dito. Nagipos-ipos lang ako. Parang hindi ako makita sang akon nga supervisor. Dumakaon na gid ako sa meow-meow. Gerald, ikaw na? Oo, ma'am. Ako niya. Meow, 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 meow. I'm glad to meet you. Sulod. Nagsulod ako, ma-chocolate. Natural. Nagkudug-kudug ako kiti may mga afam nga nagahiligda. Pero hambal ko, ma'am, pwede kita ihansag ko alam stay? Yes. Basta ikaw wala problema. Nagstay kami, ma-chocolate, sa gwa. Naglakat-lakat pa ka dito sa tower. Kanami, di ka sa tower niya. Dali lang. Masaka ko pala sa babaw. Nagsaka, ma-chocolate, si Tintin. Di syempre, naka-short lang siya. Baw, nakita ko gid ma-chocolate ang hindi ko pwede makita. Nakita ko gid ma-chocolate ang pakadto sa Ehipto nga kuret. Kanami isang hangin sa babaw. Nakibot ako, ma-chocolate, nga may ilim noon. Dala si Tintin. 2 ka hard drinks. Nag-inom-inom kami. Hasta narabutan kami 2:00 sang aga. Ma'am, doon nagalain na nga akong pamatsagaw. Ako man gani. Doon na hubog-hubog ako. Pero kanami ibalas ang view. Basi mahulog ko din. Siyang naghigda na kami, ma-chocolate, sa salug. Tama atugnaw. Gerald, itog-itog tiblas sa akon. Bilang isa ka lalaki, ma-chocolate, may nabatsaga naman ako nga. Hindi manami. Nagatindog ang akon nga tay-tay kauswagan. Gerald, ano na ginagkaptan-kaptan mo sa tughan ko? Binagyang siupaw niya. Ma-chocolate and short. May natabo sa amo ni ma'am. Nakibot gid ako. Pagkatapos na naog kami sa tower, kag nangita ang mga kano sa iya. Hey, where you came from? Ba't ang hubog ng kano na no? Kasulod sa 3 ka tuig, ma-chocolate, nag-communicate pa kami gyapon ni Ma'am Tintin. Hasta nagaplano siya nga magpuli diri sa Pilipinas liwat kay baklon ko ang resort kay Energy Charlotte. Ang title sa aton istorya, Tuto nagsulod sa Balaan Bukid. Wala na kita sampo, mga K5. I-like niyo ang page naton. DJ Ma-chocolate, salamat kid Ma'am Rina Jane. Good afternoon sa inyo, tanan-tanan kay Nanay Nelfa. Nakatutok din sa 88.7. Wala na kita sampo. Ano naman ang reha, subong ni man? O, tamyawon ko niya na nagpahabol, ha? Si B-Boy Belma Chocolate, tamyaw ko lang gali ang mga amigo ko nga sa Miara. Bro B-Boy Sabido, Arnel kag Dario Tatay, Jimmy kag Denmark,
January kag Nano kag Reynald Onyok kag Longski Elvert na nagumati sa imong programa Mad Chocolate. Hello to Sir Junel. Shout out na po sa Espanyola family. Shout out sa Mocor and Three Wells Company, especially Bingston, William Tan, Apple, Taban, Taazan, sa Haro sa 88.7 KFAN News FM. Mga Chocolate Boss naman the same time, the same stations and #1 radio station sa Iloilo, 88.7 K5 News FM. K5